Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayawag ka naman sa aton nga mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kadasig lang sa aton sining nga tiyempo karon nga daw Biyernes kita. Katapusan na kita nga Biyernes sa ika-11 nga bulan, November 29, 2019. Nagahabil-habil na lang inadlaw kag magatukis na kita sang kalendaryo para iya sa pag-welcome sa pagsulod sa bulan sang Disyembre. Oy, lapit na lang ang Pasko kag sa aton sining countdown mayara na gid lamang 26 kadlaw bago pa man mag-abot ang Christmas Day kag 33 kadlaw man ang nabilin bago naton sugalawon ang 2020. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton nga pagpangalaga ng aton mga ka-aksyon nga nagatutok na via Facebook Live kay ang Aksyon Radio Bacolod mabatian hindi lang sa on-air kundi sa online. Available kita sa Facebook Live kag ara man kita sa YouTube. Palihog lang click or search sa Aksyon Radio Bacolod and then dira makita niyo ang link nga pwede niyo kami mabatian din kaman nga bahin sang kalibutan. Importante, mayara ka lang sang internet connection. Aksyon Hotline. Kag sa aton nga magka-aksyon, pwede ka mo magka-participate dira pagi sa pagpadala sang inyong mga mensahe kung sa Facebook ka. Available ang chat room nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. Kung ara naman kamo sa bahin sang inyong mga puloy-an dira, transistor radio ang ginapamatian o nagamonitor sa inyo sining mga salakyan, makapadala ka mo gihapon ka makapartisipar diri sa aton nga pagpangalagad. Pagi sa inyo sining mga cellphone, piso lang ang kapitalo. Every text kag makakonect nila yon diri sa aton sining nga text hotline agud sa pagpadala sang mensahe sang inyo sini nga gusto ipalabot diri sa Aksyon Radio, especially sa aton mga talakayan kag sa aton sining nga mga topikong ginatalakay sa tanan ng mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ang aton text hotline ginabuksan ta karon nga aga. Text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1, plano sang probinsya nga magpabakal sa humay sa mga local farmers. Madelay bangod sang pila ka mga ginatadlo nga problema, partikular na sa dokumento. Aksyon Hotline.
Update sa sitwasyon sa mga biktima sang sunog sa Barangay 2 sa aton balikan. Kag latest investigations sang Bureau of Fire Protection sa sunod-sunod nga masunog na luntad diri sa Bacolod. May umento bala? May ara na bala sila nakita pila ka may ebidensya diri agod nga makabulig sulbar, especially to determine sang origin atong una nga sunog diraho sa area sang Haba Pension House ang ginsundan sa Barangay 2. Ladong latest diri nga investigation sang Bureau of Fire Protection ang ila nga mga arson investigators. Kag headline number 3, ano ang panugyan sang kapulisan? Nakaobserbar ka mo? Nga sa katapusan nga bahin sa 2019, do kadamo subong pagpang-abuso, kapin pagid kaso nga rape, pagpang-abuso sa mga kababainhan, hindi lang sa may mga edad na, kundi nagalakip sa mga minor di edad, no? Ini mga minor nga langin biktima. Anong panugyan sinisang kapulisan man? Kay nagalala, subong nagadamo yung sitwasyon o kung mga kaso, ngati ang involved diri o nagakabiktima, mga pamatanon or mga kabataan, tibudlay na magamuna, may ara isang mabiktima, kapin pati mailan akon ang ginikanan, I think responsibility naman o responsibilidad naman nimo mag-check sa aton mga kabataan. Na hindi kagid subong kakumpiyansa karon nga panahon kay porti ang pagluntad sang mga krimen. Pero lakat kita na isang panahon check karon tanugay ano ang latest nga advisory gikan sa PDMP. Gikan iya sa kay Dr. Seyfar Gerhard Kailian, bangod nga ang ginamonitor naton subong, actually may active tropical cyclone ara sa Gwa Sangpar. Pero kahapon may ginpagwa na yan nga blue alert status advisory ang governor sang Negros Occidental. Even the Office of the Civil Defense nag-advise naman, may directive naman, may ginpagawa naman yung instruction to all local government units. Indigid, magatag sang kumpiyansa. Bangod nga, apisar ang trajectory or ginausoy nga dalan, sining ni Tisoy, ara pa ibabaw, nga porsyon sang aton sining nga pungsod, pero pwede kita malitan diri sang mga pag-ulan. Amo na nga aton balantayan kay sining nga weekend ginapaabot nga may ara sang magaluntad o pagsulod sang bagyo. Hibaluon talang na karon na. Kung ano ang pinaka-latest nga advisory gikan sa PDMP sa mga nagapamangkot kay ang ginpagwa nga forecast mga 1,350 kilometers east sa Southern Luzon ang ining Sicamore kag may maximum sustained winds nga 130 km per hour. May panalagsa nga pagbasko nga 150 km per hora. May ara ini nga direksyon ng pag-idog pagkanto sa west portion sang Pilipinas nga may kadasigon nga 25 km per hora. Na amo na subong ang latest advisory gikan iya sa bahin sang Pag-asa sa ila sining forecast. Diri sa aton sa Negros kag syudad sa Bacolod, karon nga adlaw nagaguom kita. Actually, umpisa kagabi may mga pag-ulan nga nabatyagan o na-record diri sa Bacolod, hindi gin man siya damol, dali man lang birti siling kubasi dala na ni daw sang advance party ni Bagyong Tisoy. Ang importante hindi gid tuon magatag sang kumpiyansa, no? Ang importante bantayan tagida. Ang aton sini magaligmat gid kita kay at the end of the day, hindi naton niya mapulong ang pwede idulot nga problema sang ginatawag maulanon nga panahon. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mga mensahe aton gid ginalauman ina karon nga aga kag sa mga nagamonitor na thank you gid no sa inyo sini nga pagtutok karon nga aga no, at least tara kamo amo nang consolation namon nga nagamonitor
kamo every morning and to all the programs ang Action Radio Bacolod, no? At least ara kamo yung nagapariser nga ara kamo da gyapon nagatutok. Action Hotline. Alas 8:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Atong kaso sa Pontevedra kahapon nga ginkadtuan gid ni Aksyon na Brian Muden subo man to nga balita, no? Din kayo mo kakita nga tiya mismo sang 5 ka tuig nga bata, ti patay ang bata ho. Way labot nga ginkuga ang iya sining aligasyon nga kinuga yaya ang bata kay kuno ginasugo-sugo lang siya galain ang buot niya dugay ng dumot niya sa bata. Nga mo na nga ginguyod diya pagkadto sa suba ang claim kanisang tiya nga suspect. Siling nga man ginakuan niya kuna daw ay respeto sa akon daw ginatinuntuan nilang kupermi, nga pinagusto na lang siya, si kunano nga panimuot, ini man. Ang imo yung nga edad, nga nagapalang lapaw na, ay sos, ang imo yung hinablos nga 5 ka tuig nga bata, ngayon tuon mo ganin ang baklandol si mapati na yan si imo. Ay ginpatulan niya, na ano man. Tisilig ko, budlay ni kung amuning sitwasyon, no? Nga may ara iya sang problema, no, nga luntad, no, mag-amo ni siya, siling ko, bisan galingon mo ang pamilya, kag babae pa, hindi kaya makakuano, hindi kaya makasalig subong nga panahon. Action Hotline. Ay, perte. Tiyan mo na, nang i-check na lang nagkaroon kay kahapon si Action Brian, gapamati lang ko kahapon sa report. Kag sa iya sining nga pagpadulong to, sa bahin sang Pontevedra, dumalibog ang ulo mo. Bangod nga, do hindi mo ma-imagine. Tingin ako sang tiya nga sang una, nagagamit siya sang illegal drugs. Action Hotline. Diba, kun mo na, bangod sang illegal nga droga, basi naapektuhan ng utok kay. No, naapektuhan man ang iya sining nga panimuot, nablos mo iya, tinuntuhan mo. Action Hotline. Muna ang isagid ka masubo nga balita. Ha? Masubo nga balita nga sanin. Ang kaugalingon mga anak kung ikaw direkta o kung iloy kagamay sini, ikaw ginikanan, sos daw malipong kanimo. Igo mo madiskubrihan, bata mo yato gamyangon, narasuba. Action Hotline. Naamo nang isagid sang masubo nga parte sang kabuhi sang bilang isa ka ginikanan, nga ginawa mo halin sang gamay ka, ginawa mo nga pagtatap sa bata mo nga dukan kani makagat sang lamok kay tibasi kon career sang dingge. O daw halos gani hindi mo gani pagpakaunon sang mga pagpakaunon sang mga hindi mayad abing pagkaon nga makadulot sang malain abing epektos lawas siya, no? Katapusan mapauli lang kabuhi at tubtob na lang sa amoniho. Nga inang masapuan mo lang bla. Action Hotline. Di balawon tanang karon na. Dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalaga nanong mga panugyan. Now, as we speak, actually na set na naton kay ina si Attorney Japit Masculino sang Provincial Agriculture Office. Kay may update balag, kundi may ara sila kuntani na sang plano nga magpamakal sang humay sa probinsya. Na? Ang problema, kay may mga ginatapos pa, kuno may ginatadlong pa silang mga dokumento. Tiambot nga noon tabo. Anong activity subong sa provincial capital? Nagdungan di sila kaon nga dawa ni Dr. Zifard Gerhardt kay Iliano. Nagdungan di sila kaon nga dawa. Ti hindi gi sila alang-alang gid sila kuno. Anyway, kwaon talang nagkaroon sa iya kay ti ari nakita sa talipuspuson nga bahin sang 2019. Mayo man itani yung plano sang provincial government para mabuligan ang ila sining ang aton mga local farmers. Pero galing kung mamakal ka na imo, mangumpra ka na imo sang humay, na ano na lang niya karon kung ano pang kumprahon mo. Sinabi siya may 5 million ka pang pundo kung ay naman sang ani. O, di ba? Kung wala na karon ani, paano pabi? Sino pabi karon nga farmers mabuligan mo? Sina kay ti siyempre, wala naman sila sang alanyon mo, no? Din ka pa karon mangumpra, galing kay may mga ginatadlong kuno. Suno sa kay Attorney Japit Masculino,
parte sini nga proyekto nila ti mga dokumento mo pa na tapos. Action Hotline. Hulaton na lang na kung saan nila makompleto kag maplastar ang insaktugid nga mga regulasyon sa pagpangumpra sini. At least siling ko amo na blang malain kay daw permilang ulihi ang kabayo ga kwana turong ng kalimutaw antes mabdan sang kumpay. Action Hotline. Ayos nati amo na i-check talang nagkaroon sa ila kay busy pa subong. Una abing gapamahaw pa sila si Dr. Sifar Gerard Kailian singalang-alang gid sir kay nagakaon gid ko. Action Hotline. At okay lang na no parang mahimos tayo nagkaroon dugay-dugay no ang mga advisory nila angot sa sining mga importante no nga mga development nga gusto naton kuwaon diri sa probinsya. Ma-pause lang ko for some commercial break. Pagbalik ta, ditali na sa aton nga mga headlines. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan patayon aksyon radyo
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 8:22 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Uy, may sunog ba sa bunga ang patrol proceeding sa isa ka area di sa Bacolod. Lapit pa si Police Lieutenant Colonel Luisito Asiboche. Pero i-check ko na sa iya subungo. Nagilapit na kita, pila ng kaadlaw, Christmas Day na. Ang traffic daw, grabe naman sa Bacolod ang inspektaron ta. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, no less than na Police Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, ang head ng TMU Kagbitaw. Sir, magandang umaga po. May aga, action na ito, medyo dito subong ang situation, medyo may sunog dito sa amin. Dyan sa area mo sa Malaspina, wherein nandyan ka rin, sir, grabe ngayon ang sunog. Malaki po ba? Yeah. Ari ko subong, no? Bali, daw area ito ng sa may West Negros sa area. I-confirm lang, ari naman ng mga bumbero. Medyo madami-dami ng bumbero ngayon dyan. Isa pa lang ang nag-abot dito. Bali, compound siguro to ng West Negros yan, ano? West Negros. Sa likod gate. Sa likod ng West Negros. Sana naman hindi na lumaki yan. Ano ba naman to? Umuulan ang Bacolod ng ngayong umaga. Medyo umuulan, umaambon, pero may sunog pa na nangyari. Yes sir. At okay naman, dito naman lahat ng kapulisan kag may bumbero na nag-abot sa isa. Apo. May pangalawa na bumbero nag-abot. Opo. Sir, andyan naman ang patrol proceeding na sa area. Maraming salamat for the information. Pero una-unahin ko lang sir, andito na tayo, malapit na yung Christmas Day at as expected, basta Disyembre, sobrang napaka-traffic, maraming, during rush hour, napakaraming pasahero, ang daming mga pasaway din na mga driver. Ano ang mga natin, mga plano at ating mga preparasyon dito, Sir Asiboche? Totoo yan, action art, ano? Ito naman nagiging, nagiging nangyayari pirmini sa Bacolod na pag-abot ng June hanggang Yuletide season, pwerte kita ka traffic. Tungod sa ang mga salakyan, dali nagigya inflak, tamak mo, action art, ang ating, ang record sa LTO natin is 104,000 na salakyan, dali lang sa Bacolod. Sa kabilugan ng Negros, meron po tayong 188,000 na mga salakyan. Iyan po ay registered lamang, yung mga narehistro lamang, yung hindi narehistro, hindi pa po natin alam. Yung hindi pa nakarehistro, hindi pa natin alam, tama ka. Ngayon, lahat po, mga 90% po niyan, 80 to 90%, pag Yuletide season, jakad to gate din sa Bacolod. Kaya expected natin po talaga na heavy po tayo tungkol sa rara shopping kag dirigid expend ng Christmas ang iba natin ng mga kapatid diri sa Bacolod kag Negros Island. So, sa nakita po natin, sa experience po natin, sir, kung maghimo po tayo ng innovation kag mga traffic light, lalo ito ginutok ang ating Bacolod. So, ang ginahimo na lang po namin, ina-assure na lang po namin na bawat intersection, meron po tayong traffic enforcer para mag-direct in control. Ito naman po nakita namin hanggang 31 man lang, pagka January 1, taway naman din ang ating kadalanan. Hanggang summer naman po ito. So, bali, yun po ang aming traffic plan lang. Ina-assure lang namin na ang bawat intersection, meron po tayong traffic enforcer. Ang ating pong 397 na traffic enforcers,
kailangan din i-deploy gid natin sa Apo. ng mga intersection ng Bacolod po. Wala po tayong karagdagang mga member ngayon na tutulong o yung city na i-hire para naman madagdagan yung present natin na mga member ng ano natin. Actually, medyo medyo maingay dito na, hindi nakakarinig, damo na bombero. Gani man siling ko sir, why kita additional nga mga mga traffic enforcer nga gin-hire ang city nga yatag simo? Bali, utilize na lang po namin siguro yung aming force multiplier na 300 na barangay traffic enforcer na na-deputate po namin para maka-augment po yan sa traffic natin this utilization po. Yes. Sir, doon po sa sa rerouting na gagawin o possible rerouting na nung mga southbound na mga jeep, saan na siya ang effectivity niya? Saan masugod naman? Sa ngayon, sir, wala pa po, dahil natapos na po yan noong November 4, yung ating experimental. Okay. So, subong, sir, ginaulat na lang po natin ang ating pong chairman ng transport, si Councilor Bingo, kung ito po ipadayon pa o kung tagaan pagid ng ordinansa para madayon po yung kanila pong yung atin pong rerouting dyan sa area ng terminal po natin, Denver Plaza. Yes, sir. Pero yung ang recommendation halin sa MMDA atong ila master plan nga ara na karon sa inyo kamot, why pa na ginumpisan na ton implement sa Bacolod? Bali, sir, kasi ang atin pong recommendation ng MMDA, dalawa po yan, yung tinatawag na short term at saka yung long term. So yung short term po, sir, yun po yung mga double parking, yung mga jaywalking, at yung mga iba pa na mga violations sa ordinance. Kina-implement na po natin yan. Okay. Ang hindi lang po natin mapa-implement pa ngayon yung mga long term, kagaya ng mga ini-recommend nila ng traffic light. Yung isa lang doon, yung paghawan nga po na advance na tungkol sa nagkaroon ng order ng presidente natin na maghawa ng dalan. Isa yun sa recommendation ng MMDA, hawanan ng mga public roads. So, nagawa na po yan natin. So, yun na lang po mga traffic light, yung mga paglagay ng pag-alis ng mga structure sa gitna ng dalan, kagaya po ng mga statue dyan sa may Villamonte at saka yung doon po sa may Nara Street na structure na nasa tunga dalan. Yun po yung mga pinapalis na kasi kailangan po yan ng, of course, budget bulig ng ating mga city engineers officer. Pero, pasensya, may ara naman bumbero liwat. Pero siling ko, sir, ang mga, why na kamo monitoring, so, ang monitoring niyo subong, why naman sa mga illegal structure, especially mga salakyan, illegal parking, na monitor kamo nga, tisigi, subong ang, kuanman mo, evaluation gyapon sang DILG, bala? Mga pasaway ito nga nag-parking sa guwa sa mga balay, dahil sa barangay 35, why na ito nagbalalik? Meron po, meron talaga ang nangyayari subong, yung mga nahawa natin, yung ginagawa naman po ng mga kapatid natin, iba. Ito po maingay po. Yes sir, yes sir. Bali, ang mga kapatid po natin, na iba na nahawanan na yung mga driver natin, sila naman po ang pumapalit. Apa. That is why nga po na nagtandem kami ngayon ng City Legal, pati sila, gintagaan ko na sila ng citation ticket para malakop sa mga commit ng mga illegal parking doon sa mga hinawanan namin na dalan, sir. Sige. I know that may gabulig ka mo na sa traffic na siling sunog. Sir, maraming salamat. Damog nga salamat. Good morning sa imo, sir. Salamat po, sir. At medyo busy lang po dito ngayon dahil may sunog po. Salamat po, sir. Mayang aga po. Mayang aga. Action Hotline. Police Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, check talang nagkaroon dugay dara sa Malaspina Street. Daw ang iya sinigin na muno ni Sir Asiboche para ang patrol ay patukalabot sa area. Kay i-check naton kay ining sunog, grabing traffic. Subong mo, halin dira sa Lupes East, kung dira ka magalin, padulog diri sa Burgos Street, grabe subong ang traffic nga ma-experiensyan ta. Action Hotline. Base kon may ara kita da kwan, may ara kita dira malapit nga member kon news team, dira sa area sa likod sang West Negros. As we speak, subong may sunog nga nagaluntad, nga ginrespondihan sang taga Bureau of Fire Protection, kabay pa nga hindi naman maglapad na, ni man lugasun lugaw,
sa kadamo subong sa mga insidente sa sunog nga nagaluntad di sa Bacolod. Action Hotline. Ay, siling ko daw, ginatilawan nilang abilidad daw ni Fire Chief Inspector Publio Boboy Plotenia. Way pagani siya makatungkao to sa nagluntad nga sunog dira sa Hava Pension House, ginsundan sa Barangay 2. Subong ara naman sa likod lang sa West Negros University, gabi man kuno da ang traffic subong bagod sini nagluntad nga sunog. Anong nasunog da? Action Hotline. Lapit na lang ang patrol sa lugar, i-check na lang nagkaroon na ang sitwasyon sini sang sunog. No? Kay gayo man si Colonel Sibut, sinya purti ka traffic di, maalalay kami anay sa mga kapulisan naton kag Bureau of Fire Protection nga nagresponder sa lugar. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Hotline. Ingagawon naton si Action Eden Aboso angot sini nagaluntad nga sunog si Lieutenant Colonel Asibutse pangaton sining news reporter kaina no nag-break sining balita. Check naton si Action Eden Aboso sa patrol. Action Eden, kumusta da? Action na art padayon pa din no nga ginapatay man sang PSP ang kalayo diri sa bahin sang Malaspina Street. Actually Action Art no part gini siya kuno sa building gid sang FBI nakibot Action Art do sa babaw kaina. From diri sa aton nga view do may nakanaw pa abi naton mga tao sa babaw gali do mga dami guro wala Action Art nga mga ginayos na bala sa eskwelahan kung anong ginananda nila. Pero asa subong Daw balista room na. Ano man ang gina-mention mo do part gid sang West Negros among ning nasunog? Yes, Within sa compound nila Action Eden? yes, within sa compound gid Action Okay. Art no. Mamangkata di sa babaw Action Art actually ang ambal to kay inaabi kung may mga tao dito sa sulod. Dali kay may mga Action Art, may mga manikin bala atos babaw sa pinakataas. Pero wala naman tadi may makita nga siling kalayo gid Action Art no. Pero from here lang ya ha sa aton nga view puro lang ni aso Action Art kay kataas ang Pader. kataas ang pader Action Art nga rin Okay. mga kota di Action Art kaya ang mga katupad gani nga mga puloy-an ang ari bala sagwa sang pader ne naga na Action Art nagapanghakot naman sila sa ila man ya mga kagamitan kay base Subong Action Eden ara ka sa Malaspina likod sa West Negros amo na lapit sa gym nila. correct Action Art diri na sa lapit sa gym nila sa likod yun nga part sa Malaspina mangita-kita to di Action Art Okay. actually Action Art no naga FB live kita pero ti sa kadamo isang tawo nagadula-dula ang aton nga signal mo No problem, no problem. Ma'am, good morning sa Action Radio Bacolod. Ma'am, taga diri ka mo ngayon. Oo. Ma'am, nang park gini siya sa West Negros. Oo, sa mo likod na di malang gani ka may firewall na di sila sa likod ko ay dalagi damon balay. Uy. So gana lagi na malang butag sa kuryente ni gulo kay nagligad. Ang kuryente nila naglupok man mo. Daanan nila di tugan na ni kuryente nila. So sila sa mga janitor, basi ko na magliwat ini. Kaya amo ni subong nagano guro sa kuryente guro nila sa sulod ni. Malang Sus. kayo wala kami swerte, kami diya nga wala kami nagalaya. Hindi niyo balaya Okay. yun si ma'am. Rigid Action Art, di ba may firewall? Sino na siya? Sino lang gina-interview mo? Sino gani ang pangalan mo nanay? Elena Tibang. Elena Tibang. Tibang. Rigid Action Art. Di ba may pader? Tapik Rigid Action Art. Gatapik sila sa pader sang West Negros University, STI. Yes, correct Action Art. Na yung mga alas ni Kainan. Mga alas 8, guro. Pasado alas 8. Paano na dugay kay pag-interview with kay Colonel Asibut? Siya mo gito pag-umpisa niya? Yes, correct Action Art. Pero na yung mga minabatian ka mga naglupok. Hindi. Ato kami sa kaba na nagalupok-lupok na po. Di pa pa na ako sa bata ko kay may nagalupok-lupok sa bata ko. Naglupok-lupok na. Oo. Pangimos kami mo. Sa mo naman ako wala lang parol. Sunog na gid kami diya mo. Sos. Swerte lang gid kami diya kaya muna nga wala kami. Nga, pertingin ka na ko kalayo kay inada? Sa Ginoo. Nako gid kalayo kay ina. Nako kay na ano na ma'am go full walk na nga suya. Ang mga stop niya galasot na mo sa mga balay-balay niyo. Meron kayo nagalabot ang mga paano. Kinuna nila di nga mo mga balay-balay kintang ano kalayo.
Okay. Kasi kabalo yun ay, ang ammonia building, ano ni na ginagamit ni bilang classroom or ano. Wala na, rin na sa piyak ko ay. School elementary na diyo. Pero dili, wala na kaya yan, ni kamarin mo. Wala na kinaklase. Sige, pag kinakalayo, yakusog, pag idya. Kaya, ano nga, lupok na batihan yun ay. Wala pa sa lupok, duga lupok lang balaaw. Kuryente, guro eh. Kaya ka mga machine, duro sa mga laboratory na da. Oo. Kaya mo na ang lupok-lupok. Yes, posible action art nga laboratory kay suno sa ila dere ilan ni ka marine kuno sang una. Marinis sila, ano? Sa kwan, kurso nga kwan. Kaya na lang nursing na sa una, siyempre may laboratory na sila. Sige na sa inventory, high school lang gatsila na disubongo. Ilang kwarto. Yes, tekora. Inay wala ka muna gano'n yan ang himos ang gagamitan niyo. Kami mo sa mo kay Dorawatki naman. Ang importante dito kami punta sa mga kwarto ni Limos sa mo mga bayo namon. Okay. Kaya naman sana mga fireworks, sana mga parda ko. Pinuwi ang una na yan naka-notice. Sa naglampan ni Soto. Ay, sa may kalanan, sila ginanakaw nakita. Kaya kami sa babaw, tanan mo. Mayo kay way estudyante na subong. May mga estudyante, gani action art, may mga naka-uniform, di nga Ginpagwa. Yes, kaya may action art, may klase pa ang Sus. elementary, di may mga ginikana naman di gani, nga nagsugat sila, mga kabataan. Oo. Salamat, ma'am. Salamat. Si Action, Brian, Action Nelmar, basi ma-check ta spiak nga linya, basi kung ara siya sa special, sa Kwan Blas, sa aton radio, basi available siya. Action din, dali ilang kikatuan ko si Action Brian mo din. Action breaking news. Action Brian, kumusta sa lugar mo da? Action Art sa Sinimatrion, ari ko din sa sulod mismo sing West Negros College Action Art. Ari ko din sa may dalom sa building gitong nasunugan, no? Gumpot ko din sa kwan sa mga bombero Sinimatrion, gali nagsanay sa second floor. Ongoing pagyapon? Sige pang puhog sang aso sa likod rin nga portion Action Art. Okay. Masaka ko din sa second floor, no? Masaka ko din. Kay ari din nag-umpisa gid ang sunog malapit sa sinusambit nga area, no? Okay. Kag makita naton reaction art ang mga kaposang pero ginaalas nilang tuman ka laban nilang host sa siri mga tiniyon. Action Brian, matawag kami guro special ko mo para nga pag-abot sa babaw to basi kung ang imo radio bala basi malang-alang ka? Action Brian? Sige, Action Art. Sige, ma-transfer kami sa Special Communication with Action Brian mo din para nga at least kwanta no maka-hitso tato sa iya kaya ato siya mismo sulod sa building to para nami ang signal pag ini-action Brian mo din ang ginapamatian yung ining nagluntad nga sunog dira sa STI West Negros University. Kumusta unta kung ano ang extensive damage, sige pa subong. May mga kalayo pa nga nasiplatan si Action Brian. Action breaking news. At tinano ining makulod sa mundong ginadamo kita. Ano ko damo gitsang kwan subong, sunog na nagaluntad, nagataliti, pro mo niya nataboho. Action breaking news. Umaktaliway nga man nagataliti subong, may mga pag-ambon nga manipis. Pero ang sunog niya kapin pa kong kuryenteng halinan, na inang mga faulty wiring daan nga mga wiring on nano hindi pa nato na ma-preempt subong no kung nano gid ang gintunaan sini because subject for investigation pa na sang aton Bureau of Fire Protection. Action breaking news. Si Action Bayari na sa Special Com. Action Bay. Action Art sa Sinimatrion, ari ko din nag-report live sa mabaw gid mismo sa second floor kita. Grabing puhog sang aso sa Sinimatrion, no? Bisan ako medyo matras ko diri. Kaya grabe nga. Pero may ari kilala kita. Sir, ano to di ganit sa West Negros? HR Chicker. Paano nagluntad ang sunog man? Away kami diya kay ga-prepare kami sa amon nga fire drill, may fire drill kami tan si bungadlaw gid. Nag-gulpe lang may nagsinggit nga may sunog sa dalagit action art. Manawag diri anong grabing aso sa Sinimatrion manawag diri. Ganay. Safety first. Loki di kabudlay na karon basi masuffocate ka mo da. Yes, grabe nga so ding. Ari ko din. Bali sa may kundi may ara na sang gym nila, di ni siya dapit nga building inang tupad sang gym. Atubang sang gym Action Art, atubang sang gym kung magsulod diri sa likod. Old Maritime School building ini Action Art. Inang sa kwan gid sa kilid isang pader kun entrance sa wala.
Yes, pag sulod mo sa entrance diri sa likod, pawala ka na yon, amo na ding building action art. Ah, okay, okay. So, magambal kita Old Maritime School building, Old Maritime, pero building, bago pa man ini siya. So far daw, ginagamit, giniservice nito yun. Ari sinong buboy, kay paano nyo nasiplatan nga may gaso na kalayo? May natinggit na sa amon nga may sunog sa diri sa SDA. Ano na siya? Bali isa man ka gobra na din. Sa may sunog pabalo sa amon, may sunog nga batian lang amon sa radyo namon. May sunog amo lang pag-abot namon dako ng kalayo. Ay, so ining second floor nga tungtungan sa subong nalikop na ni sa ang ato ni sa rin napit sa kurusyon diri. Second floor hasta sa fourth floor. Sa third floor o fourth floor. Ato lang ni ko may kalayo gid sa sunod. May kalayo gid kagina sa may diri sa may kitchen sang ano. Sus. Ano nakasulod to? Mga kwarto tang high school kag ang Maritime Hall, Maritime School. Okay. Ginaklasihan pa rin sa high school. Sa diri sa bago nga building aging reppan bago ginisang repair na usar gini siya. Pagsunog kay naway na ditawo. Why na nakagwa ng kabataan tanan. Bumayo lang. Ano ko diga kay pitch met dis tubang ko. Oh, basi kung mga pati ikaw basa na karon. Batyaga sa akong bro, asuman. Hindi kay hindi nila makontrol na mo. Makontrol ang sunod, bira-bira na din. Pero why man sa nagkalapinasan kayo na? Wala pa man. Kay way pa may ganig kabalo kung 100% nga naka-pull out na ng kabataan. Ay, kabay pa. Sus. Pero so open naman tara niya kwarto, why naman tao? Why naman. Ara naman sila tanan sa covered court. Pero mo pagka-klase kay na diri nga building, I mean pagka-sunog, kaya nga building may mga estudyante kay man labay-labay. Oo, may galabay-labay. Amo to nakasinggit pero ba sa estudyante mismo nakakita man. Pay balo nga may. So, di nag-umpisa, posible action by sa ground floor, sa babaw? So, nag-umpisa ground floor or sa babaw? Diya kay ato kami ka-prepare kami sa ngamon nga mga gamit sa fire drill. Bawa mo fire drill tani sila? Ato mo to nagdinalagan kami tanan day kautab sa mga membro sang brigade team sa fire drill. Salamat kini sir, ano? Action Art, mabulig pa ni si Action, sinong D-Boy Bayutas, ano? So, balihalin sa dalom, ano na siya, ano kataas gani? Fourth floor? Asa sa third floor, Action Art. Third floor. Oo. So, dire sa may entrance gid mismo sa kilid sa building, amo ning ginaaway subong sang aton sini nga mga firemen Action Art. May aragya pong kalayo, Action Bray? Although makitaan ko din nga daway nagid ko may makitaan nga hindi na to ma-recognize Action Art kaysa kadako sang building. Ari kita sa dalom ang makitaan naton diri nga puog nga aso Action Art. Okay. So ang aton sini nga mga firefighting units Action Art or fighting units hindi basta-basta makasulod dito nga wala sang dala sang ila sining nga oxygen bala nga maprotektahan nilang kaugalingon nila nga hindi sila masuffocate sining aso. O dapat may breathing apparatus kada kay kinahanglan. Yes, kay kon hindi sila magdala sini nga nagasulod sila dito basi delikado man sa bahin nila Action Art kay hindi gid makaya kay na ara ko sa second floor sang gumawa kalit ang grabe ka damol nga aso. Pati ako hindi ko kay istorya, inaaralan ko sa gwa sang second floor pero grabe ang grabe ang gwa sang aso Action Art. So mo to nag-excuse kita sa imo nga gilayon. So subong padayon ang aso Action Art sa sining nga kilid nga building nga ini. Halos nabigag makitaan taga aso gid ya daw oven ano tawag sina daw may uling black shirt dalikupan niya sang aso nga hindi mamakitaan kundi napit ang kalayo gid sa siring nga mga sinion, no? So bali ang halin sa ibabaw nga part sa third floor hasta sa ground floor do na lapot sa kalayo gid? Second floor kag third floor Action Art ang sigurado gid nga dira ang kalayo nag Okay. Kay inang tawag naton na Action Art nga ang sunog dira man sa second floor nila gina-expectar nga nag-umpisa or sa third floor man. So diri sa dalom, daw safety diya sa dalom sa siring nga mga tinion ang aton siring nga lantaw. Ari subong diri si Fire Marshal Publio Protinia, pero para sa ako hindi lang ko mag-interview Action Art kay ari pa ni siya sa gamaniho pa sa vlog advice sa instructions sa siring nga mga katawhan Action Art sa siring nga mga tinion, no? So ulat-ulaton ta lang karon nga matulutilha ining ila siring nga himo karon nga pag-away sang kalayo kag mag-interview kita sa iya kung anong origin sini
ano blang mga damage sini matiniyon, ano blang ang paano ini nag-umpisa ang kalayo, sino nakapabalo sa ila, diri iya susulod sa ini nga building action art, no? Mga kabataan, Action Bray, ara tanan sa covered court. Yes, mga kabataan, subong layo na diri action art na separar na sila tanan. Kaya according iya sa gin-interview ta kay na sinong B-boy Bayutas, nga ginatawag ko sa taga-meeting amigo at action art, dahil hindi ginapasulod ako sa karto. Karon lang sir, makuha ko na yung protection. Ang mga kabataan, ginuna, gito nila action art pagwa, kagpapalagyo kaina. Okay. Siguro gid ang mga estudyante para sigurado gid nga wala sang may magkalasunog naman. Pwede na ko kasaka sir. Dali kay testingan. Dali kay gapuok pagido. Gapuok doon kay section Eden kay live section Eden mo. No? Okay. Doon kay para makitaan to sa babaw mismo. Mabalik ko to sa sining nga mga tiniyon. Halong Action Bray, kay Action Eden, halong komoda. No kay basi kon hindi ka bala makuan sang kalayo, basi kon masumpitan kada karong katubig kag magkalaga guba ang gadget nyo. Gusto ko ninyo group experienceahon sang ginatawag nga aso siguro. Kay ma-interview to sa iya ho, sa babaw. Kay paimantanga sila mismo nag-invite sa aton nga magsaka di kag makalantaw sa sitwasyon sa babaw. Huwag naging man sang dapat pangakahangauan sa Cinema Tino Action Art kung partiya sa mga tao nga posible masunog, masuffocate. Kay so far, huwag naging man Action Art. Grabe man kay may fire drill sila tani, nahimo yung tutuod gid yung kwani kalayo ang imbis nga drill lang, nagkadto sa realidad iya. Hindi ko di kasalang ginagsunod kaya ang tubig nagabaha sa Cinema Tino, no? Sa second floor. Grabe ang aso sa siling mga tinaw. So, dinilang ko nag-atras ko balik sa agi ko. Grabe ang aso subong. Makitaan ko, bisan sa action Eden, kapililiyong kita dire. Iliso sa action Eden, no? Dan, grabe yung puhog sa aso. Gabaha man din si floor nila. Feeling ko ining aso nga ini, nga nagpuhog todo, bangod nga gintira nila todo action art. Ang susulod mismo sa kwarto, nga posible, dira nag-umpisa gid ining kalayo, no? Okay. So, ang aso subong sa bilog na nga building gid, no? Nakita naton, naglapta ini siya bangod sa pwersa sang tubig lang nga tira nila diri sa sulod sang kwarto action na art, no? So, amo na ang sitwasyon sa sining mga tiniyon diri sa Awis Negros, ano? So, kabay pa nga hindi na ni maglapad pa kung may ara pagid man sang kalayo sa sulod. Pero sa paghangop ta kay na, so far daw ay nagid man kalayo. Ang ilade daw puro na lang ni pabasa na lang di sa palibot pagid action art. Okay. Para hindi nagid maglapsa pa, no? Kag ang sa idalom nga mga kwarto, way nagid man sang dapat nga kabalakan kay way day nakalambot sa dalom ara lang sa second floor, third floor. Kaga posible dito sa pinakababaw may fourth floor panigalyo. Sa pinakababaw mismo action art, no? Okay. So mara ang panadig may may grabing aso di, no? Sa address man ko ta di sila biyo. Sir, sa din ka mo gani sir ya? Pagkatabo kay na sa din ka mo. Pare sa sir mamangko taga may lang sa Action Radio. Si Action Brian Morden. Sir, paano naglunta ng kalayo? Paano mo nakita ang tina? Di pagkapot ko lang din sa amon. May pagsampot namon, may naglupok sa likod Rio. Oo. Siguro amo na to guro dahilan guro nga makalayo guro. Di ka dapit sa galupok. Ari kami sa ground floor. Lapit-lapit ng simog. Oo, lapit-lapit ng samon. Usog kayo sa lupok. Mga pila ka lupok ka to? Mga isa man lang kalupok. Kapag lupok kalayo dahil nagsunod kalayo. Way na ko ka lang kay way kugid makita sa kun nagkalayo kay naglakat ko dayon di sa likod kay pinsar ko mo lang naglupok mo. Kamo na to dayon nga ng mga bata mo na kag mga mistra nga kapan-kapan sila may nag-aso dayon. Na mo na. Pero paglupok na may kaklase gid gali. May kaklase gid yan. High school ini nga building. High school kag elementary. Di ba kaya nakapalagyo? May kay nakapalagyo na sila din tanan kay ginanhan sila din sang hamon nga team leader nga manaog tanan ng gulpi mo. So kung makitaan ka grabing puhog sa aso pero na may kalayo gid kay buwal. May kalayo. Wala man kalayo gid nga nagigwal. Puro lang aso. Ano ang ikaw sa aso na sa sulod? May mga gamit na maaso. Perti ka damo sang gamitan nila kay pakulti na damo. Yan na da sang mga room sang mga mistra.
mga notebook, Ara kita o tanan gid mga computer nila o. computer, araw sa Tanan-tanan gid may mga gamit na nga datig ano sang kalayo. So, feeling ko nagkasunog gid sa sunog. Siguro may nasunog gid guro. Kay may nag-asto gid mo. Pag siguro may nagkalayo gid. Okay. Pero isa ba lang ka kwarto gid na surusog? Oo, isa man lang. Lagi pa naglaksa sa katupad. Duway man. Pwede yang ang aso niya do kada Amo na yung naglapta lang niya. Oo. Pero alam ka sir? Bongbong. Si Roger. Anong iba nga ang trabaho tabi? Yung maintenance daw di sa STI. Oo. Salamat gid. Pero ano man, dugay na kundi gin-repair nila ang mga linya sa kuryente na islan man action bray? Dali lang action na art no kay tawag siya no sa Kagin tawag siya? Oo. Tawag siya sa materiyon no. Pero clear naman ang area sa nambal na to, why na di mga estudyante nagpanaog na tanan gamang kabataan, why na dapat gid. O balikan ta section Brian Morden upon kay action Eden Abuso nag-interrupted man actually live broadcast naton bangod nga sang signal no problema dira sa lugar. Breaking news. Ari section Brian Morden action Brian. Art. So wala ang senaryo na so far why naging man to dapat kabalakan dire so siring sunog nga ini. Wala ton na lang ni karon kung anong kausa gid sila taran-taran pero lagi lang try ko manaog sa dalom. Try naton ka istorya kapay gid lang. Mga estudyante abi kung ano experience laki na. Mga estudyante kag si Sir Boboy mamangkot tabi sa iya. Sir Boboy ba basi kumara na sa initial? Oo, mamangkot tabi sa iya. Breaking news. Usisa sining sunog nga ini action na art kay sunod-sunod sang building nga ini medyo siguro kay ang pinaka-kapan lang diri pinaka-diboynas lang gati kuan ini mo himo sa semento wala tanan action art. Okay. So do wa datig lapda ang kalayo unlike kon mga light materials ading sunog. Ate dasig-dasig lang kanon galing kay ini semento mga division niya semento ang integro semento ding pertahan so kisame ay galing kati kun ara ka sa kuan kun second siyempre way panaguro da kisame basi kun semento man ang sa babaw niya basi way man sila kisame gin butam la problema na sunod kay may salog sementos dalom basi gin pintahan lang correct pintahan so dako gid man nga bulig kun semento action art ikumpara sa ginatawag naton mga light materials ano. So padayon ang may ara guro sang aktibidad sa Nibatinion dire kay damo kita nakitaan nga mga kabataan dire nga naka jersey bala naka shorts naka do basketball inis la siguro sa covered court nila dire no. Ang ambal ganin nila may fire drill sila subong. Magluwas sa fire drill action may activity gid ya. Activity gid ya okay ano kay may ara gani sa may gahambal-ambal sa entablado. Okay. Bangko tadi ko nanong aktibidad di sa sulod tabi dire kita kay yaaw nami nga kabataan diya bisan nung inaway sa bumbero di sa Kalayo duwa na sila labot. Ari na sila di sa kilid action art. Check naton dire ko may ano dire abi sa sining area. Bangko tadi kinanay. Nay, bangko man kami ano di subong dire na yo. Ano di may activity. Wala. Ano lang? Inanong mga bata, dakay tunog sa sunog. Okay. So, ini nga kabataan dire sila butang tanan-tanan. Wala man lang sa may naano nga kabataan ay so far. Ang bata mo din sa kay Naya, sang nagsabo ang sunog. Second floor, third floor. Second is daw sa room gigi nila. Jesus! Ay, gano'n. Ano na, kapatid ka mo lupok na? I do smoke lang sa ni Baloro kita na mo duga orange the smoke na there out do nagsuot so naghinimo dayon ni teacher inyo ginpalakat ginpalakat patwa kasi na ano ka na gabikul ba mo sige no boy ka ba na galangan ang mga butang mga personal belongings sila na bit-bit man lapagwa nadala mo ba gimo mga notebook ay nabilin to ma'am mga sinusunog sunog wala pa man doon bala so kung nasunog ito Diyos gindalaya di action art ng baby nga ini yang sling bag black amo ni krong yang mga notebook ang iya sa ano nang roller bag tawag sa ni trolley bag niya bilin yung action edit halos sila gid tanan tanan gid oy sit amo to isa pa gid sa rason action art yung grabing aso oo grabing
Pero okay ka na ga? Way ka nakabatyan subong pulba na? Okay ka na? Good na? Sige, Nay, thank you Ginay ha. Sige. Si Nanay Aksuan, nagsugat man di ginayon sa bata ya eh. Kay pagkabalo nga may sunog diri sa building mismo sa nila sining mga kabataan action na art, no? So, trutaway na gid man, no? Kag posible guro ang klase ni karon amo rin pamangkoton tari kon kontat anay klase ni o kon balik karon sa hapon check naton review kay ning gatililindog basi mga maestro ini maka pamangkot tadi bisa ila. Kon may klase may bata na gahibit gid ni action art do. So school baan guro eh? Basi may mga gadget pa to siya sa bag ng gindalayab la? May gabit-bit ka may aga, gabit-bit ka libro. Sa action radio kami na ya. Okay, nakita namon si Baby nagahibi. Sa ilang kwarto ang sunog, hindi man. Layo sa inyo. Sa dalom niya. Sa dalom. Di pagkabatsyag mo may ara aso, ano ginimo mo na yun? Nagpatapot ko sa akong ilong. Tapon ko sa ilong ko. Nanapot ko sa ilong ko. Wow. Sandal pala ko dumani po. Ay sus. Okay, kabalo ka pa din nanabon si mo ilong. Ano nabilin tong bag mo? Okay. Sino lang nagala mo si mo subong? Sa malibro lang. Sa din ka mo yun ay sa natabo ining sunog na hari ka mo di or Ano ko sa balay, tapos yung iteksan ko sa akong mga fellow na parents sa school. Yung gabsagad na yun na nawag sila na may sunog ang skulahan. Siging pakatto ko di nga mo na upo si Mama Rose, pakatto dito sa skulahan, nag-apat. So galing kay traffic, katugayan kami. Ang sunog na start daw sa Gia Gate 3. So yun, sa dalom sa Gate 3 mo. Second floor sila yan? Ground floor sila. Second floor ang Gate 3. Nana mo na siya. Di ninyo pala yung mamaw? Layo niya? Oo, layo. Pag hindi dito may sa may conferential. Wow. Sa covered court. Nakagwa na siya. Nakagwa na. Nagahibig siya, grabe trauma yan sila. Oo, kaduwa na ni. Kaduwa na siya, nasunugan na siya. Oo na. Dito, diri man sa STI. Oo. Hindi the same building. Oo, the same building. Dali ka subong na gabi na ganyan nga suya yai. Okay, Eh, okay ka ano? na ka? Okay na? Di na magkulba, ha? Bro, sila lang yapon, ha? Sige. Ano ang balsan ng mga teachers? May classes laway. Standard ba? Di, naawan na naman pala sa school. Pero ginapulo ang mga bata. May pakulay mga kabataan. So, posible may classes. Action art, mo to si Manang, ano? Bata, agapon kag Iloy. Gabi ba? So, ginahulat gabing bata, gahibit ka tulo-luha. Yo. Kaya nakita ya ko no sang aso ko no, nabot sa ilong niya eh. Dumalipong siya kaniyang balya. Oo, malipong siya ko no. Di may lang gani, way magstampid ang kabataan. Amo kinanglanon gito o, di na, abi mo, ako bla pabor ko ng temprano pa, ilakip niyang mga fire drill bla, kag iban pagid nga mga basic nga information kag trainings kabataan. Nga makaintindi during calamities and emergencies bla. O kag bayara na subongan ni action art nga inang ang mga elementary students bla, mga gulugan pa, dapat sa ground floor lang ilang mga kwarto, hindi sa second floor, kag hindi sa third floor. Kay kung magpareyosin may lupok naman na to. May lupok naman? May nabatian ko nga lupok. Ano to action Eden? Ba sila tandugan ang mic sa likod ko, tingala ko kapusog. May speaker sa likod ko, tandugan ang mic action art. No? So muna, no, ang mga kabataan, ng elementary students mo gagmay sa ground floor. Ang sa babaw to bisa high school, na pwede na, kitinasig na sila maglinag sa night action art. Pero last na nga, try natin pamangkot, yung mga teacher, inisiro, ayaw tali sila gamay ginang. Gamay lang ginang. Sir, good morning. Disturbo, gamay sa action radio, sir. Maestro, sir, no? May bigay pamangkot sa amo na, may klase sila, subong, ang dira lang. Subong ko lagi ito yung tanan nga SPE. School of Basic Education. So mga students natin kulay ng nanay. Ang iban wala pa matugat at sa main building yung tayo. So ang way klase ito ang nasunugan ng mga elementary lang yan. Elementary ka ang School of Basic. Kaya college subong semester breakman. Ay, okay. Then ang senior high sa main building. Yan, ako ito ka doon. Break. Automatic way klase sa paghapon. Subong adlaw. Laban siguro, hindi na Ay, hindi na na. Hindi na pwede. Pabalikon mo na yun? may country, di ka matubong, yung nagtutuot,
Ano nag-umpisa naman ka mo talis sa Fire-Drill? Wala na ko rin. Mm. Set up lang. Dogin din. Tingnan ko. Pero siya mo na, ang Fire-Drill nyo, ito sustain man. Kaya ano na lang. Puso na lang sa tanan-tanan. Of course, ano, kay White Man, kabataan, pulugan naman. So, kaya na, nung ginimos kabataan, sir, dogin kwan sila. At yung automatic may ano man kaya mga tapos may ano man for this no incident like this. Why man sir na pilasan sa kabataan, sa linag siya na. Ano sila yung pang nervyos ng kabataan. Hindi man hindi Ito ganit, sir? Sir Gabuya. And first name na to, sir? Mario Gabuya. Ano to din, sir? First name? Director for the Center for the Performing Arts and Culture sa college. Supervise ka lang din. Mm. Salamat kayo, sir, ha? Action Radio, ha? Thank you, again. Sige. Mm. Thank you, sir. Amo na Action Art. So, si sir mismo nag-confirm nga mga mosinity laban suspend gid man ang klase the whole day. Kag i-check pang area kasi damo-damo galing damage. Kag ti mga bag sa mga bata na tutusulod, no? Sir Boboy, ara pa? Ha? Sir Boboy, ara pa da? Plutin niya. So, i-check ko to be kay nagkanto kami sa covered court mo. Basi kung may initial na blaslaw kay nano naman? Yan nga gawon na si Sir Boboy Plutin niya. Gabibog ding ulo yun, tatlong kasunod-sunod nga sunog eh. Grabe, no? Ang short-shorts ang di sa gani, oh. Hindi ka na niya kailis kung may sunog mo. Sunog ko po yung ID siya. Kay check na correction art. Actually, may mga amaton sila nga mga firemen dire. Why pag ito katapos section art, kasi pagyapon niyang aso sa cinema tiniyon. So, may ginapreparahan pa sila kasi sudlon to nila para lagid nga amo na problema hindi sila maka-penetrate gid bangod sang grabe nga puhog sang aso, masakit sa ilong, masakit sa dughan action na art no ang pini nga aso. So, ginaamat-amat lang nila. Importante nga wala na yang sang may wala sang may na kuan abi. Na pilasan o kung na kuan ka kabataan. Oo. Si Sir Boboy Plutin na Action Art, doon atogit sa Layo Park. Sa Pinatinion, ni-interview na naman si Perez, karoon kang i-replace to Action Art. Ate, sige, Action Bay. Pero makonsider na ton nga control na. Makulo control lagi man kayo lagaw na dis. Ari si Sir Bla, isa lang gid man konton niyo. Sa amigo to sa amite. Sir, why na gid man subabaw sir so far? So far wala na mapping na lang black, pinakuha na lang mga swasop. Ate, sige. Mga task subabaw sir. What you tayo lang bagay na banding classroom radio ang sa sulod to nga classroom ang naigo. Pero daw di magkito pa. Aga chamber Action Art kilala mo na to. So mo Action Art ang scenario Sir Idelto? Si Sir Ideltan? Mamo gina. Ligad siya na siya. Amaya sa kadi, tistingi di. Samo na, no? Samo na Action Art balik ta karona sa kompleto nga detalye ko ng origin sini tanan-tanan nga matipon diri nga investigation sining sunog nga ini. Sa Rikta sa Wis Negro Production area na Boso Action na ni Kirao, Action Brian Mordega report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action breaking news. Salamat kinakson Brian Morden sunog dira sa STI West Negros sa High School kag Elementary Department. Check around na kung ano karon ang latest nga investigation sa Bureau of Fire Protection ano blang gintunaan sining sunog. Action Hotline. Pasalamat kita kay mga estudyante, apisar sang kauben sang ilas ni edad, mga kabataan, may giway man nagsalasala pati mga teachers na manage nila na pagwa, way isang nahalitan, way isang napilasan ng estudyante. Pasalamat kita, nga mo na, pero ano yan ang rason sini? Ang ambal to kay inas ang residente sa Guadas niya, tidaan na dugay na namon na ginareklamo kay permi na nagalinupok ang ilas sini nga mga kwan. Transformer? Action Hotline! Ambot kung transformer, ginbano kung ano, i-check lang na karon sa kay Sir Boboy Plutenia sa Bureau of Fire Protection. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nag-adapt na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang Yung mga mensahe ng padalag karon nga agaho, ba ang tiyempo tabi, nagungot kita sining nagluntad nga sunog karon nga aga. Good morning lang kay Madam May Singguay. Amo man kay Ma'am Elizabeth Catalbas nga nagamonitor karon nga aga. Salamat kita sa inyo sining nga pag-monitor. Pero kung problema mo bla insomnia, di ka mayo makatulog, ang ila-rekomendar naton Dr. Alfred's nga mga products. No, mo nang tandaan tagid kay amo ni nga produkto nga magabulig gid sa inyo para nga inyo sining nga problema nga sa hindi makatulog nga kun aga amo ning ginatunaan nga pigaw ang performance tas trabaho nga posible amo pa na kung isang rason nga makuan ka nga disgrasya ka sa obra mo basi mapahalin ka pa no kun pigaw ang resistensya kag immune system mo sa lawas kaya mo nang depensa batok sa balatian. So Dr. Alfred Spermangosteen Cap na siya o kag kompleto. Vital supplementa nga ginakinahanglan gid sa aton lawas para hindi dali nga magkuano nga tapikan kita sa balatian. Dason may rejuvenating effect pa mo ni nga hubin kaya tulukon hindi madali makapoy ang lawas tag nagpabakod pa sa aton resistensya. Ang respiratory ailments maproteksyonan naman kapin pasubong mabugnaw ng tsimpo matamat na ho ang trangkaso ubo mo ning uso baw. Dr. Alfred Spermangosteen Capsulante ang aton ginarekomenda. Action Hotline! Ang white na malabutan ng mensahe karon na lang sa Action BBB program updates sa investigation sa BFP. Pakaroon nantay na sa BBB program. Action Hotline! With Action Almar Madera sa technical side, back up naton karon nga aga si Action Dorel Cabato kag Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.